Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region ang amo ni Gadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day, September 30, 2024. Vice Mayor Elcid Familiaran mapapili sa mas mataas na posisyon pero hindi magbunggo kay Mayor Abby Benitez. Sobra si Senta ka mga kandidato gintagaanas ang kona sa Partido Lakas CMD. Bantog palangka tandem sa Victoria City, ginanunsyo na. 5 arestado bangod sa pagpahibag sang damang. Kag sa good vibes, mga kandidata sa Miss Bacolod Mascara ginpakilala na. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, samtang nagatagiti ang init sa Negros, may pila naman ka mga area sa Luzon nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal. As of 2 p.m., yara na sa 65 kilometers sa Itbayat, Batanes ang bagyo nga si Julian. May kabaskugon ini nga 175 kilometers per hour kag may pagpagmadlos nga 215 kilometers per hour. Sa video sang Philippine Information Agency sa Cagayan Valley, makita kung ano kakusog sang pag-igo sang bagyo sa Batanes. Yara na ini sa guwa sang Philippine Area of Responsibility sa karon. May pila ka mga area sa Northern Luzon nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal kag signal number 4 sa Batanes kag northern portion sang Babuyan Islands. Ginapaabot nga subong nga hapon o kung sa gabi mangin isa na ka super typhoon si Julian. Si Julian wala naman sa direkta nga epekto sa Negros. Sa number 9, Isabela nga IP community nagpangibabaw sa IP Games nga Visayas Leg nga ginpatigayon sa Bago City. Suksok ang ilang tradisyonal nga mga panapton, nagparadang masobra sa 350 ka mga katapos ang Indigenous People Community sa pagbukas sa nauna nga IP Games Visayas Leg sa Bago City. Ang mga IPs gikan sa 17 ka mga LGU ay nagkumpit sa mga tradisyonal nga mga hinampang pareho sang kadang, tumba patis, pana, bangkaw, bayo, gisig, galing mais kag iban pa. Ang banwa sa Isabela ang nagpangibabaw sa tatlo ka mga traditional sports event ginsiling ni Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachman nga ang tuigan nga IP Games nga nasugdan sa 2018 nagatuyo nga mapasanyog ang sports sa tanan nga katapos ang sosyudad, ilabi na ang mapasiguro nga mapangapinan ang tradisyon kag kultura. Para kay Bago City Mayor Nicolas Yulo, ginalauman nila nga paagi sa IP Games mas mapasanyog pa ang sports tourism kag madamo pa nga mga lokal nga atleta ang sarang makilala kag posible masunod nga magatiglawa sa pungsod sa mga international nga competition. Again, we go back to our Filipino culture. To promote the Filipino culture, that there is something like this and there's an event like this for them. Kumbaga, naiiwan na sila with the other sports and at least now, may yung PSC nandito with the LGU supporting them as well. Kumbaga, for PSC, all bases covered. Diba? The indigenous and the mga bata. And then I think also may mga iba nag-clamor for the Tandang Pinoy. So even the over age na may support din. Ining pag-host natin, naga-focus man ni sa ila na cultural and indigenous people's rights, no? Tagahangin sila sa ila na matarong kay tungod nga utod naton at sila naton nga tingwaan gid, no? Na makakita kita sa serving kag skilled nga athlete para nga makuha naman sila sa aton nga pool of athletes, no? Sa subong sini, of course, sige kita nurture sa mga may talent at may skills sa sports. Sa number 8, Comelec voters registration wala na sang extension, inibisan pa nga madamo sa gihapon
ang nagpila sa ulihi nga adlaw sa registration. Halin pa sa nagligad nga inadlaw nga nagaidas ang linya sa mga nagaparehistro sa COMELEC voters registration sa mall. Gani wala man natingala pa si COMELEC Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito nga kasubong sang naandan ginatos sa gihapon ang naghingagaw kada deadline. Ang COMELEC ang wala na sang extension nga ipa 2 months sa voters registration. Natala na man o kung nagtala na man sang cut-off ang COMELEC kag masobra lamang sa 500 sa ila sarang maserbisyuhan sa last day sang application para sa voters registration nga nagsugod sa tinilikdan pa nga Pebrero. Samtang, buwas nga adlaw Oktubre 1 magasugod ang filing sang Certificate of Candidacy sa Liga ng Barangay Social Hall. Nagpangabay na si Sorbito sa mga aspiring candidates nga mag-file sang ila COC antes ang deadline sa October 8. Agud may panahon pa nga sarang magamit kung may harap asang discrepancy o kung mga kakulang sa ilang mga dokumento. Sa number 7, 5 ang arestado bangod sa pagpahibag sang damang sa barangay Tangub sa Bacolod City. Arestado sanday alias Mark, alias Kim, alias ni Mark, alias Jefferson, kag alias Gary matapos madakpan sa akto nga nagapahibag sang damang sa Purok Woodstock, Barangay Tangub sa Bacolod City, Domingo sang aga. Lunsay, mga residente sang amuman nga lugar ang nagkanadakpan. Yara na sila karon sa kustodiya sa Police Station 8 kag magapangatubang sang kaso nga pagbayolar sang illegal gambling bangod minakuha sa ila nga pustahanay. Sa number 6, 5,000 ka mga puno sa marijuana na diskubrihan sa otoridad sa Bayawan City sa Negros Oriental. Ginabanta nga nagabalor sa kapin 1 milyon ka pesos sang halos 5,000 ka mga puno sa marijuana ang natukiban sa mga pulis sa boundary sa Barangay San Jose kag Barangay Manduao sa Bayawan City, Negros Oriental sa tinilikdan nga semana. Nakabato na gadaan sa impormasyon ng PNP sa Bayawan kaupo ng iban pagid nga mga unit sa PNP sa Negros Oriental nga may marijuana plantation sa area gani ginplano ang isa ka operation. Ginpangsunog ang mga puno sa marijuana kag 5 diri ang gindala sa laboratory para sa examination kag chemical analysis. Sa number 5, bangkay nga nasapuan sa sulod sang kampo sa Banwa sang Isabela tubtub karon wala sa gihapon makilalan. Domingo nga adlaw sa nasapuan ang isa ka ginapatihan lalaki sa tunga sang kampo sa Hacienda Alicante 1, Barangay Bungahin sa Banwa sang Isabela. Sunod sa kay Police Major Elendi Rebusquilio, hepe sang Isabela PNP, nagaronda sa kampo ang isa ka trabahador sang mapanimahuan niya kag nasapuan ang nagakaagnas nga bangkay malapit sa kalog. Ginabulubantang ang mga 5 na kaadlaw nga patay ang amo nga persona. Naka-jogging pants kag wala na inisang pang ibabaw nga bayo. Ginausisa sang PNP kung may missing nga persona sa kaaping nga mga banwa kay wala man sa may na-report nga missing sa banwa sang Isabela. Sa number 4, buwas na nga adlaw magasugod ang filing sa mga Certificate of Candidacy para sa 2025 midterm elections. Plastado na ang social halls ng provincial capital para sa filings ng COC nga magasugod buwas nga adlaw. Sa social halls ng capital magabaton sang COMELEC Provincial Office sang maga-file sang COC para sa provincial post nga nagalakip humalin sa gobernador, vice-gobernador katapos ng provincial board kag para sa kongreso. Pahanumdum ni Attorney Ian Ananoria, ang election supervisor, dapat siguraduhon nga ang mga kandidato nga kumpleto nila nga na-fill out ang formas kag 5 ini ka kopya tanan, original kag nakanotaryo. Kung katapos ang partido, dapat may original man nga kopya sang Certificate of Nomination and Acceptance. Las 8 sang aga magasugod bato ng COMELEC sang COC tubtub las 5 sang hapon. October 1 to 8 ang filing sang COC. Sa mga mayoralty, vice mayoralty kag katapos ang konseho nga mga pwesto, ang filing sang COC yara sa tagsa ka mga talatapan sang election officer. Sa number 3, bantog palangka nga tandem sa Ascenso Victorias ang ginanunsyo kaina. May report si Nico Delfin. Handa na si Vice Mayor June B. Bantog III nga magserbe bilang napili nga mga kandidato sa Ascenso Victorias sa natalana nga mayoralty elections.
Ginanunsyo sang Vice Alcalde nga si incumbent Councilor Francis Frederick Derek Palangka ang iyang ka-running mate nga magapapili naman sa Vice Mayoralty elections. Ginsiling ni Bantog nga magluwas sa mga priority infrastructure projects nga nasuguran ni Mayor Javi Benitez, luyag niya nga mapasanyog pa ang programa bahin sa agrikultura. Damlag pa ginanunsyo na ni Victoria City Mayor Javi Benitez nga magapapili siya sa pagkakongresista. Agod magtalos kay anay Congressman Francisco Kiko Benitez nga karon Director General sang TESDA. For sure, mayroon pa mga kami na Japon dugang pa and definitely sigihon ginanamo ng iyang mga programs. Kasi damo pa siya for the programs nga pa na implement mo. So, makulat ng kanito na napagidaan yung mga programs which definitely sigihon gina. Well, siguro as we go along, okay, masulod lang na kung anong pagidang mga kinalagyan ng program. Kaya kadamo pa sa iya programs na nag-implement ongoing. Si Palangka ang anak ni anay Mayor Francis Frederick Wantan Palangka nga ginasiling ni PDP Deputy Secretary General for Visayas kag Negros Occidental Council President Attorney Jesus Hinlo nga magapapili sa pagkagobernador. Ginpahayag ni Derek Palangka nga sa karon wala pa nakadesisyon ang iya amay angot sa nagahilapit nga piniliay. Pero kung sinong ginaendorso nga kandidato sang Team Asenso, amo man ang iya pagasuportahan. Si incumbent Governor Eugenio C. Lacson ang ginaendorso sang Love Negros kag Yunega sa pagkagobernador. I think it's clear na halin sang sugod pa lang nagpabalo naman lang ko nga ang ako niyang ginatindugan is with the party. And in fact, wala pa man any announcements from him. Mangin kaupod sang Bantog Palangka tandem ang pito ka mga incumbent councilors kasanday Councilor Dino Acuña, Danilo D. Asis Jr., Dailin Ternea Hofelenia, Joji Adorio Laraga, Ermi Milian, Dexter Sinido, kag Guarlito Ondar. Magapapili man sa pagkakonsehal sanday anay Negros Occidental Liga ng mga Barangay President Jovi Pipelio, Vincent Roa kag Richard Paicong. Kabahin sila sa magatalos sa nabakante nga slot kag sa mga outgoing city councilors nga sanday Teresita Santa Ana Bartolome kag Odi Malaga. Sa Oktubre 6 ginapaabot ang pag-file nila sang Certificate of Candidacy. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 2, 63 tanan ka mga bago nga katapo sang lakas CMD nga partido ang nag-take oath kay na sa isa ka seremonya. Gintagaan man sila sa ilang nga mga kona, 7 sa ila, mga mayorables, kag 7 naman ang vice mayorables. Nalakip sa mga nagbaton sang kona sa ginpatigayon nga pagtililipon sa lakas CMD sa Nature's Village sa Talisay City. Sang kaina amusan day Mayor Salvador Escalante Jr. sang Cadiz. Aneho ni Cor nga magapapili bilang mayor sa La Castellana. Attorney Rowena Lizares nga magapapili bilang mayor man sa Talisay City. Nehemiah de la Cruz nga magapapili bilang mayor sang Don Salvador Benedicto. Nalakip sa mga ginatagan man kona pero wala sa pagtililipon sa day Mika Escalante nga magapapili bilang mayor sang Manapla kag Mayor Madonna Hauhoko nga magapa-re-elect sa Tuboso. Nagupod man sa Partido Lakas si Mark Goles nga magapapili bilang alkalde sang Silay City. Damlag pa si Goles kag pila sa iya nga mga kaupod sa grupo ang nagpanumpa sa Partido Federal ng Pilipinas pero mas nabatsagan niya nga ang Partido Lakas ang mas nagakaangay sa iya nga mga tinutuyo para sa Silay. Mag-resign siya gikan sa PFP. Kaupod niya nga nagsaylo sa lakas ang iya Vice Mayorable nga si Ryan Gamboa. Si Vice Mayor Elcid Familiaran ang nagpasumpa sa tanan nga mga bag-o nga nag-upod sa partido. Si Congressman Stephen Paduano ang nagabulig sa coordination sang lakas. I feel that this is the party that is well suited for my vision and mission for Silay. That is why that I joined Lakas today. But why are you resigning from PFP so soon? By the way, before I made this move, this is the clearances of Congressman Javi, Pob Kiko, and of course, the group. Nagabulig ko facilitate subong liwat through Mayor Bading Escalante, no? Because the first group of mayors that decided to run under the Lakas CMD party are the mayors which is aligned to Mayor Bading Escalante. So, we have now the CONA in our position being signed by the majority floor leader, Manix Dalipe.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Magapapili sa mas mataas nga posisyon si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran kun bala sa pagka-alkalde o kun congressman ina ang hindi pa mapatod sa subong. Sa lakas CMD nga General Assembly sa tubang sang katapos sa media, ginbayaw ni Congressman Stephen Paduano ang kamot ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Gisiling ni Familiaran nga ginahulat ni man ang mangin desisyon ni Mayor Albi Benitez. Pero iya man gisiling nga siya ang naghatag sang commitment sa alkalde nga hindi siya magapapili kontra sa kay Mayor Albi. Ginsiling naman ni Congressman Paduano nga siya ang magasuporta kay Vice Mayor Elcid kag iya padamlag pangagin pahibalo sini si Mayor Albi. Magapapili sa idalom sa lakas si MD si Vice Mayor Elcid. Ginklaro naman ni Familiaran nga wala na istoryahan ang politika sa Italy sang sila ang nagtampong sa Terra Madre Salon de Gusto 2024 Slow Food Network event. Madamo sa nagahulat sang mangin dalagan sang politika sa Bacolod. Kung in kaso nga matabugid man nga magakontrahanay sila ni Congressman Greg Sataya nga iyaman pariente kag wala man sang anuman nga malain sa tunga nila, mangin isa ini ka friendly competition suno sa kay Familiaran. Ulaton ko ang iyang desisyon. Saan ka ma-decide? After sa makapile. Mahulat ka kay Albi. May mga upod. Nag-promise ko siya and I will stand That you will not run against him. Hindi ko hindi ka ba ispagugo kay Mayor Rafi, meaning ang ginagawa ni Karapa, more points to this man. Huwag takabalo ko na nung posisyon na ni Mayor. Pero Vice, may mga upod ka na yan. May mga upod ka na mga incumbent officials. I think ang mga incumbent, ato to spiyak, ato to kay Mayor Albi na. Sino Vero yan? Mag-graduate si Nong Rene. Kuya, nagambal na kuya nga since last year, I talked to Mayor Albina about the politics in Bacolod City, and I am endorsing Elcid Familiaran, whatever position he will run. Kag sa Good Vibes, isa ka 20-year-old nga business administration student kag anak sa isa ka PWD ang ginkilala bilang nga darling of the press sa pagpakilala sa 15 ka mga kandidata para sa Miss Bacolod Mascara. May report si Nico Delphin. Ginpakilala na ang 15 tanan ka mga kandidata para sa Miss Bacolod Mascara 2024. Sa sashing ceremony sa SM City Bacolod, ilagin pasundayag ang limited edition Mascara Significant Collection shirts para kay acting Mayor Jude Tadeo Saison. Ang 15 ka mga candidates ang makabig isa sa mga mabaskog nga batch ng Miss Bacolod Mascara nga iya nasaksihan. Mga taga Bacolod, though hindi man kuguro magsalang maghambal nga, I think we have a very beautiful 15 candidates for this year's Mascara. Kabahin sang pagpasundayag sa mga kandidata ang pagpresent sa ilang mga advokasya. Madason nila ginsabat ang mga pamangkot sang katapos sang media. Napili nga darling of the press ang 20-year-old third-year business administration student nga si Cindy Valencia. Istorya niya, isa ka person with disability ang iya amay. Nga nagatinguwa matagaan sila sang maayong wasdamlag paagi sa natukod nga sari-sari store. Gani naging isa man ni sa mga rason kung nga gusto niya nga mapasangkad pa ang nasugdan nga school-based advocacy program para sa mga PWD sa syudad. And this is not only just for PWDs, but inclusivity is a step towards progress. And I believe with inclusivity, with this inherent project traits that I would propose, it would unlock a potential of a leading, developed Bacolod City where we are inclusive to all, where no one is left behind. Kabahin sa 15 ka mga Miss Bacolod Mascara candidates nga nagahandom sang corona, Sanday Elia Guzon, Queenie Kwan, Sofia K. Zaragoza, Angelica Guantenero, Princess Ella Olmilia, Judiel Michelle Maris Lianda, Bea Tricia De La Peña, Mary Eloy Sinson, Giselle May Sullivan, Gwen Maricon Lopez, Jasmine Mahilom, Ed Marie Aguilar, Kayla Jane Dilarma, kag Akisha Nicole Nuarin. Sa October 5 kag 12, ang Talent kag Festival Costume Competition sa Ayala Malls Capital Central nga pagasundan sang Corporate Day sa SM City Bacolod sa October 13. Sa October 19, pagahiwaton ang Coronation Night sa University of St. La Salle Coliseum.
Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Good luck sa aton nga mga kandidata. Shout out kita anay sa aton nga mga live viewers kay Gloria Bantigue, good PM Digicast Negros watching from Pulupandan. Si Rose Salazar, good afternoon Digicast Negros, always watching here at Barangay Granada. Si Nene Cynthia Untal, good afternoon. Si Evelyn Miranda, good afternoon Digicast Negros watching from Dubai. Si Hensley Cecil Alguna, Mumbai, good afternoon Digicast Negros. Si Bong Laurenio, grabe ba pati paibag damang ginadilian na. Pero mga online nga sugal, hindi ginadilian. Si Rolando Villanueva, good afternoon. Enjoy watching from Pagsanhan, Laguna. Kag si Lindol Sunyo, pa-shout out da kay Paeng Bautista kag Kino France. Kaaga ba itong mga balita sa Negros Subong Adlaw? Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.